Deadline sang business renewal gintalana sa Enero 20. Magluwas sa City Hall, off-site payment center sa gabato na sang kliyente. Samtang mga matahong mga landmark sa Iloilo City, bida sa ANCX. Nagsugod na ang renewal sang business permit sa syudad sang Iloilo. Apang sa tinutuyong mapahapos kag mapadasig ang pagbayad, hindi lamang sa Iloilo City Hall mahimo magkadto, kundi sa mga off-site payment centers sa mga malls. May 3 ka off-site payment centers sang syudad kag mahimo nga online ang pagbayad. Mayara sa Festive Walk Iloilo, Merrimart Mall kag The Atrium. Suno kay Mayor Jerry Treñas, hindi na mabudlayan pa ang mga negosyante bagod mayara sang personnel nga mga bulig sa mga negosyante. Kadungan sang ila pagbisita sa off-site payment center. Ang aton niyang mga renewal sa mga businesses ara subong sa 4 ka areas diri sa City Hall, sa Festive Walk, sa Atrium kag sa Merrimart Mall. Ang aton nga lugar sa SM City manugtapos and by January 10 matapos na next week Tuesday mausat na naman dahil ang dito sa January 10 sa SM, no? Para sa alkalde, mas importante nga mapalapit sa pumuluyo ang mga serbisyo kaangay sang renewal sang business permit. Ang online payment ang ginalauan makahatag sang options o kung pinilian para sa mga negosyante para makalikaw sa huol ilabi na sa pagpila. Kadako sang bulig sang aton nga online and we would like to thank the ICT. Sila gid ang nagpaulam sa aton sa ining program. And nausahan man niya sa ibang mga cities like Mandaue, and hopefully makabulig ni sa aton ng mga negosyante. Ginapapalapit ta sa mga negosyante ta, ginapapo sa ila, kag ginapadasig. Sa abiso nga ginpagwa sang Business Permits and Licensing Office, gintala na ang deadline sang pagbayad sa renewal sa Enero 20. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol. Bida sa digital page sang news channel nga ANCX ang syudad sang Iloilo. Ini matapos ginpakita sang heritage advocate nga si Anson Yu ang mga litrato sang Iloilo City landmarks nga iya nakuha sang siya ang nagbisita. May litrato sang bago renovate nga Mola Plaza, Arroyo Fountain kung gabi, Customs Building, Plaza Libertad, San Jose Parish Church kag Calle Real. Bangod sa matahom nga mga Iloilo City landmarks, ginahaylo ang kadamaan nga ilakip ang syudad sang Iloilo sa mga vacation destination sa buong 2023. Magluwas sa mga ginaamligan nga heritage landmarks, madamo pa sang dapat nga madiskubrihan sa Iloilo City. Kaangay sa mga open spaces sa diin mahimo nga mag-enjoy ang mga bisita. Nagapadayon ang redevelopment sang plaza sa kada distrito, lakip na sa mga public markets. Para kay Mayor Jerry Treñas, ang pag-uswag sang syudad sang Iloilo, ang bunga sang pagbinuligay sa mga pamuluyo, kag dedikasyon sa mga empleyado sa gobyerno. Subong nga 2023, handa ang syudad sa pag-abi-abi sa mga bisita, ilabi na sa palabuton nga Dinagyang Festival. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.